Maathag para sa isa ka kongresista nga ginagamit lang ang testimonya sang 18 ka ex-marines agud nga maduso ang personal nga mga interes sa politika sang ginatawag nga pro-Duterte faction sa Senado. Suno ini kay Alliance of Concerned Teachers Representative Antonio Tidio. Isa man siya sa nalawagan sang ex-marines sa ila pag-atubang sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nga ginpatigayon sang grupo nanday Senator Alan Peter Cayetano sang Huwebes. Sa interview sang Bomba Radio sa kongresista, iyagin muno ang mga dugang kagbuhin sa testimonya sang ex-marines. Sang nagwa ang affidavit sang Pebrero, wala pa nakabutang ang pangalan ni Tinio. Apang sang nag-abot na sila sang Senado o kung nag-abot na sila sa Senado sang Huwebes, lakip na siya sa ginlawag. Talatupang doon o kung talalupang doon man suno kay Tinio nga may iban nga senador nga yara sa affidavit sang Pebrero. Apang wala na ginlawag subong bangod kaalyado na sila sang pro-Duterte faction sa Senado. Pahayag pa ni Tinio, nagapati man siya nga may natabo gid man nga hatagay sang kickbacks bangod amo ini ang testimonya ni former Representative Zaldico kag posible nga may kamaturan matuod sa nangin papel sang ex-marines. Apang dugang niya na discredit ang mga ini kag nangin questionable bangod nga ginagamit ang hibalo o kun ang ihibalo sang ex-marine sagod nga mapunteriya ang mga kontra sang pro-Duterte faction kag protektahan ang ilang nga kampo. Pahayag pa ni Tinio, istoryahan pa sang mga kaupdanan nila sa Makabayan Block kung magapasaka man sila sang kaso batok sa ex-marines nga subong nagapangatubang naman sang sampaw-sampaw nga mga reklamo sa Department of Justice. Unfortunately, yung testimonya ng 18 Marines ay malinaw na ginagamit sa politika para isulong ang interes ng kasalukuyan, yung sinasabing pro-Duterte faction sa Senado. At malinaw na paiba-iba yung target ng kanilang testimonya. Tingin ko, merong katotohanan dun sa role ng mga 18 Marines. Kaya lang, nadidiscredit na yan at nawawala na sa focus dahil ginagamit niya para bilang sandata laban sa mga tinuturing na kaaway nung kampo ni na Senator Marcoleta, Senator Cayetano at iba pa para banatan ng kaaway para protektahan ang sarili.